Bacolod City LGU ginrescue ang mga nagatulog sa Guasang Regional Hospital agad makakuha sang priority number sa pagpakonsulta. Mga out-of-town residents gindalaman sa syudad bangod sa malaing nga tiyempo. Yaring balita ang aton gintutukan. Nagikan pa si Evelyn sa malayo nga bahin sang Candoni. Nagpadulong ini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kay hindi na magwanta ang tiil nga nagahubag. Sa emergency room pa lang, ginpanugyan na ini nga maglinya sa main gate agud magpakonsulta. Di kagina sang kagawon, nagbugtaw naman kami alas 3, ngaglinya naman kami to. Di may lang gani kami nag-offer to sa amon nga masakay kami sa van nga kun konsulta nga wala pa kami record, pwede kami di makakadto sa base center. Last 3 kagina sa kagahon naglinya iniliwat agud makihagaw sa cut-off sa hospital. Sa tunga sang malaing nga tiyempo kag masakit. Isa si Evelyn sa madamong nga residente nga nagatulog sa dalan agud makabaton medical nga atensyon. Mapila pag gid kuya nga hindi nako gani kagwanta magtindog. Bangod sa makaluluoy nila nga sitwasyon, gin-rescue sa Bacolod LGU ang mga nagapila. Ginbuksan bilang outpatient center and base center sang syudad para sa tanan nga residente sa Negros Occidental nga luyag magpakonsulta. Ara lang sila sa sidewalk, nagatulog. 10 o'clock ng gabi, sugod na sila pila. Ang mga kinahanglan operahan pareho si Evelyn ang dalon sa Provincial Hospital sa Silay City. Prioridad nga buligan ang mga katigulangan nga pisada nga masakit na nagalinya pa sa CLMMRH. Pareho si Lola Niseria, aksidente ini nga nadanlog sa suba gani hindi na makalakad. Dapat makomodar nila ang mga pasyente nga nag-aabot. Siyempre kagina wala nagaulan. Sulay lang. Sino sa LGU aral lang sa Shin ka pasyente ang makomodar sang CLMMRH kada adlaw dala sang away kontra COVID-19. Pagabuksan ang outpatient center sa Bacolod, tubtob may mga pasyente nga hindi matatapan sa regional hospital. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.